Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sinyo subong tawag siya His Highness Green by Afnan. Pwede nyo man siya tawagon His Highness the Third kay may numero sa dalom sing botelya. Te, ano ni siya kung simutan? Balik kabati na kamo sing Royal Oud, iya na siya ni Creed. Baw kamahal-mahal klase nga pahamot, kamahal gid kaayo nga mga socialite lang ang kasarang magbakal. Ti iniya, mas barato ni siya. Kag anggid-anggid gid sila simutan. No? Palariho gid sila, pero jutay lang ang nota ang kinalain. Te, lantawon ta, ano ang mga nota sini nga pahamot? For the top, we have cypress, bergamot, kag lavender. Na hindi man gid makusog ang top notes, pero ang mid notes amugid ang makusog, no? Kay may siya cedar, galbanum, black pepper, kag petitgrain. Baw ang cedar kag ang black pepper mas simutan mo gid kakusog kag ka-spicy gid si iya. Kag for the base we have agarwood, oak moss, kag leather. Ang agarwood amo na siya ang gahatag sing pagkadalom, tapos ang oak moss amo na siya ang gahatag nga pagpadugay, no? Para magdugay ang hamot na. Okay. Baw kung hindi ka mo kasarang magbakal sing Royal Oud sing iya ni Creed, amo na lang ni siya ang bakla, no? Kay bas barato siya, kag sosyal pa ang botelya. Ang angay nga temperatura para sa iya is between 60 degrees Fahrenheit to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 degrees Celsius to 27 degrees Celsius na. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Amo lang na, sa daso naman. Bye-bye!